Sa number 2, sumugod sa Lunes sa bag-o na nga site sa LTO office sa Bacolod sa Barangay Mansilingan ang registration sa mga salakyan. Ginalauman sa pamuno sa LTO nga sa bag-o nila nga opisina malikawan na ang mga fixers. May report si Romeo Subaldo. Matapos ang 32 ka tuig, may bago nga talatapan na ang Land Transportation Office sa Bacolod sa Purok Manayaw-Sayaw sa Barangay Mansilingan sa mismo higad lang sa ginakonstruct ka Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Suno siya kay LTO Bacolod Chief Renato Novero, sumugod sa Lunes kung wala problema sa internet connection, diri na pati gayunon ang tanan nga mga pagrehistro sa mga salakyan samtang ang pag-process naman sa driver's license ang magasunod man. Sang vehicle. Renewal. Transfer, mga anak. Ang mapiktuhan lang, bali ang butsil nga mabili na to sa old site, ang licensing transactions. Masunod sila siguro ang pinaka-latest na 2 weeks from now. Matransfer ba din sila? Dugang pa ni Novero, bentaha ang ini nga site kay man, may malapad nga parking, kag hindi magtugas ang traffic ang mga naga-process diri. Hindi pareho sa daan nilang opisina, nga isa ka dako nga problema ang paggilutok sa mga salakyan. Bangod nga may pader na sa palibot kag may guard sa gate, wala naman sa lugar nga hukmungan pa ang mga fixer. Sa kliyente namon, parkingan nila lakad, noon na wala mga infrastructure na nga hukuman sa mga fixers. Kontrolado naman ang mga kliyente nga masulod. Ang isa ka hektarya nga duta kag ang building ang gidonate sa provincial government sa Negros Occidental. Miyara pa sa nagapabilin nga informal settlers sa likod sa ilang opisina. May multi-purpose building man para sa mga meetings kag para sa pagkuha sa student's license. Mas madabo ang sara nga ma-accommodate sa sulod sang bag-o nga opisina kag may mas organisado na nga sistema sa dalagan sang ilang nga transaksyon.